Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipitibo, wala na sang iban pa. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Kanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by Diet Tubs. Basta diarrhea, Diet Tubs the best. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang PH Care. Alagang natural, alagang PH Care Naturals Guava. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo si Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:16 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kaso sang ka-COVID positive sa bugos nga Pilipinas naglabot na sa 83,633. Bangod sa mga adlaw nagdugang 1,678. Ang mga recoveries naman yara na sa 26,617. May nagdugang nga naglalayo 173 sa mga adlaw. Ang kabugusan sa mga nagkalabatay naglabot naman sa 1,947. Una sa balita, una sa aksyon. Katapos nga Martes ang Hulyo 2020, isa ka adlaw ang nagligad sa nga magalikop sa Pilipinas. Ang istorya angot sa kaundan sa nga State of the Nation Address sa konsuna ni Presidente Duterte. Labi na ang ginatawag nga flavor of the Zona nga si Senador Franklin Drilon. Ang Ilonggo Senator na kung sa mga pagkaon pa nahimo nga palaman sa suna sang Presidente. Inyo pala tuntunan Action Reports After the Edition. Inyo ka-aksyon Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa mga balita lokal, mga balita ka dapat naton tutukan pagpangalapkap sang COVID-19. Padayon nga nag-aarangka sa Bacolod kag Negros Occidental. Madamo nga mga tinuga gin panglatnan na. May doktor, frontliners papanaog sa ultimo nga tawo. Negros Occidental naka-record na sa nga 414 ka mga COVID positive cases. Ulaton ta ba nagadugay ang latest nga datos naman ay pagwa sa nga DOH sa Region 6. Ang Bacolod naman may 149 man ka mga kaso. Gin-lockdown nga mga lugar, mahinalungon nga ginapatuman sa mga lugar nga may nag-star nga nagpositibo. Pating pila ka mga opisina sa gobyerno sa Kapitolyo. Temprano man nga gipasaradaan las 3 ang tagna sa mga hapon. Ang duwa ka mga opisina bangod sa ginhimo nga disinfection. Ang rason bangod ng isa ka doktor nga nagpositibo sa COVID-19 nakalagaw pa sa mga opisina. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pila ka mga opisyal sa gobyerno sa Bacolod kag Negros Occidental subong nagalungo na labang sa katabo kag nagapanawagan sa tanan nga magpangamuyo. Pati ang istorya angot sa pagbalik sang ECQ, naglibot-libot mas pensar sa mga tawo kag sako ang palamangkutanon kun bala may lockdown. Ang syudad nagaklaro gid kag nagapaintindigid sa tanan nga ang ginakuno-kuno nga ECQ wala sang kamaturan. Ang lockdown may ara gid man pero sa mga lugar lamang ina o kon kapurukan nga may nagpositibo nga residente. Ang panawagan sa mga opisyal naton subong hulat sa insakto kag patod nga impormasyon. Hindi magpati sa mga huring-huring o kon peke nga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Konsihal Baribar liwat nga magapatigayon sa ikatatlo nga public hearing angot sa pag-amyenda sang curfew nga ordinansa sa Bacolod sa maabot nga Biyernes. Maisdog ayhan, papasaka sa alas 11 ang umpisa, o kon alas 12, o kon magpabilin sa alas 10. Samtang
the Little Baguio of Negros Occidental. Don Salvador Benedicto, ginreport nga masamig ginabisitahan kag ginatipunan sa mga tawo agod magpaliwaliwa, maglagaw kag magsinadya apang natukiban nga ang pila sa ila sila nagapinagusto na lamang kag wala nagatuman sang health kag safety protocols angot sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Alkalde sang Banwa nagsapol sa mga adlaw agod hambalan kung ano ang maayo nga tikang. Ang alkalde may paandam sa sinuman nga luyag magbisita sa Banwa. Ang pagbisita wala ginadumilian kundi gina-welcome pagani na sang Banwa. Apang sunod man kuntani sa ginapatuman nga protocols. Ang iba nakitaan nga wala sang social distancing, wala pa sang face mask. May paaman pa nga pasaway. Bangod ang iba nagahaboy sang basura sa bisan diin lamang. Plus, may pilaman karang establishmento balalagyaan nga wala na makadumdum sang protocol nga dapat 50% lamang ang kapasidad sang ila sa customer. Pero may iban nga nagsululubra na. Hindi ayhan nga nagasilig kini mga tao bangod ang DSB, ahawan nga lugar, laka ang pabalay, malaka man ang mga tao. Kung magpinagusto, wala sa makasaway sa ila. Subong nga nakalabot sa alkalde sang Banwa ang mga reklamo, ang plano base kon magpatuman sang travel ban kag mag-implementar sang ECQ. Ang guwa sila wala sa makasulod nga pangayaw. Resulta ang mga mahilig magpa-DSB, pahuway sa mga anay kag magpakabuot. Sa balita, sa aksyon. Ano gid ang matabo sa ulihi, may travel ban gid bala akon ACQ. Live sa nga palatuntunan dugay-dugay, Mayor Marslin de la Cruz. Samtang sa balita nasyonal, good news sa taran nga mga pigado nga benepisyaryo sang SAP. Ay mati-mati. Ang Senado ginaktuhada ang panawagan ni Presidente Duterte nga ipasar ang Bayanihan 2. Kon madayon, nangin part 2 sang kasuguan. Nga mo ang ginbasihan sa pagpanagtag sang una kay ikaduha nga hugnat sang SAP. Kung ako mangkuton dayon o hindi, para sa akong dayon ang aban, ginaprubahan na sang Senado sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa, third and final reading. Ang ininghag na kaglaban-laban kung aprobahan na permahan ni Presidente Duterte tagatawgon nga Bayanihan to Recover as One Act o kung salipot Bayanihan 2. Sugpon sang Bayanihan to Heal as One Act nga nagtaliwan o kung sa mga bulong pa nag-expire na sa tong Hunyo 5 sa simple nga sugilanon laban-laban may ikatatlo pa nga tagtaganay sang SAP. Pero piho nga may mga tao naman kasubong pa lamang nagapaminsar na kung paano kupitan ang SAP. Labi na sa mga nagasalig bangod wala man kuno sa nagreklamo sa ila. Isigihan nyo. Kaya kamo kabalo basi ko nang sa likod yung mga tao managpanilag na sa inyo. Halong kag halong gid ha. Bangod ang una nga tagtaganay amo tong nagserbe nga leksyon para mga tao nga naghimo sang hindi amo para lamang makwartahan ang SAP. Subong nagaduha-duha na nga maghimo liwat. Bangod ang bantayanay kag istriktuhanay sang tagtaganay mas ginpapag-on pa. Kag ang gobyerno subong maideya na kung ano ang mga tikang nga himuon para mga naghimo sang anomalya sa sini nga programa dali mapabatud-an kag dali nga madakpan. Di taluyag nga matabo to liwat nga hitabo bala nga may ara sang opisyal sa barangay nga jutayan lang magtinapungulay bangod sang kasuhay sa sining sap. Sa balita, sa aksyon. Alas 5:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Amayad to nga to sa mga balita nga dapat tutukan sa sining edisyon naton Martes nga papagalagad. Pero antes na ato na nahibaloon una na ano ang observation report sa ato sa nga patrol dalagan sa trapiko sa Bacolod City with Action Jan Diaz. Action Jan ngayong hapon, please kabit. Sa mga isaman kaginabantayan, dari sa sarat sa Bacolod, awan liwat abing nga pagsiga sa Hanandumon Tower.
nga po na patol, rin kita naglabay mismo mga kaaksyon sa ginsangan. Area sang Dalan, Gonzaga, Gatoslao. Doon nga po makita natin rin pag sinumbalik man sa mga salakyan. Mga traffic enforcers naka-standby di mismo sa kilid. Kung tupad abi sa ngalang Dumont Tower. Lali lang nabantay ng ngalang Dumont Tower ha, pero gabantay sila. Pila ka ba salakyan abi mga kaaksyon nga dra nagalabay mismo kumo intersection ng area. Mga salakyan gikan sa Locsin, then malusot pa Gonzagang area, going na namakaaksyon ng direksyon nila. Padulong Gatoslao, may mga salakyan man gikan rin naman sa area Sandalan, Gonzaga, Padulong Gatoslao area naman ang makaaksyon. From west going to east direction. Ang maniwala di pasahero ng jeepney na may ruta shopping Libertada. Bukod po naman dali sa ginsangan, Sandalan, Lozoriaga, Gatoslao, karon nga po, dali mo gid makitaan. Pag sinumbali sa mga salakyan mga kaaksyon, katabok sa dalan, kumudo wala na dabi, pedestrian lane abi. Mismo sa area Sandalan, Lozoriaga, so yung nga ang katabok ng mga kaaksyon naton sa dalan, pinagusto lang inadra, no? Ano masyado sa sistema gida ang kaaksyon. Ang nagapark ng mga salakyan, at least, matamat naman nga na-regulate mismo sa tagakatapos ng Bacolod Traffic Authority Office, Sacramento sa area sang dalan na Gatoslao. Daw haluson lang gid ma-regulate ang mga pila o mga nagapark diri magkaaksyon sa area sang Locsin. Amo gid sa mga pribado nga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan ang area sang Locsin mga kaaksyon. Malin pa rin nila Lozoriaga. Bisan pa ganit dito sa area sang Rosario, tulong na ina sa may Rizal, Locsin ang pila sa kilid sang dalan perte. Dili kay hindi gina mo sinakabugat at dalaga sa trapiko, at least control sa aton nga mga otoridad mga kaaksyon. Dire-diretso ba ng biyahe sa mga salakyan. Tapos naman rin natin sa dalan Lacson ang nag-build up na traffic niyo sa Rizal, Lacson, kahit damos mga salakyan gigin mismo gikan north, ang Burgos, Lacson, mga kaaksyon, mapaubos kinagalog, going Rizal, Lacson Tagrita na nagapinonsok. Pero kung diri ka naman mga kaaksyon sa itong ginakamtangan, karon nga po, nayari kita sa may Libertad Public Market. What's good now? Impormasyon nga madulong natin sa itong mga kaaksyon. Dari sa Libertad, so far, kontrolado, kag doon nakaplastar naman, no? Ang traffic situation diri. Kay hindi wala lagi na panugutan sa mga traffic enforcers ginpa-assign diri mismo sa may Libertad na mag-park sa kilid sandalan niya, double parking la. Siguro isa lang, tapos parallel, wala naman mga kaaksyon, no? Lane lang gid ang parking para masapad-lapad ang maagyan ng mga motorista, mga kaaksyon. Kani sa tubang sang UNR, hindi kakala ba naman salakyan diri kita bigyan pala labay. Sarado diri ang sa may tubang sa isa ka lapit diri sa may terminal, double tarmac kaaksyon. So diri sila palibot sa Rizales area, Rizales Avenue, then palusot sila dira sa may Margarita or Amelia Avenue mga kaaksyon. Naman sa may Libertad Public Market yun mismong area. Maray turn sila, pabalik naman diri sa Margarita, nasa man di pasero nga jeepney, o tanan magalingalos nun Nilagay palagutan ng mga salakyan nga makasulod. Libertad Public Market, mga kaaksyon. Ang nasidlangan nga bahin sa sulad sa Bacolod, magulugal-umon, karon nga pon, diri sa aton kinakamtangan do wala man patimaan nga magulan, pero mas maayo guro nga abiso naton sa mga motorista. Tuntanan nga mga kaaksyon nga magprepara lang sa inyo tagsa magkaproteksyon sa kalawasan para bisan na matabo magulan man o kung hindi protektado kag ti preparado gid ang tanan. Follow mo na ang pinakaling sitwasyon diri sa atong ginakamtangan. Live kita nga nag-report mga kaaksyon sa era mismo sang Libertad Public Market nga hapon mga kaaksyon. Ining sitwasyon sa dalaga sa trapiko ang sa gihapon bugos man ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa atong tanan nga mga kaaksyon namin aton panyempo manayanaya ang panahon. Tapos sige na oras mabulubog na namin gini suyop sang mainit-init nga kape. Kape nga itong ambalano na sang iban pa nga itong marekomendara. Dr. Alfred's Green Coffee ay isa ka produkto nga nag-agi sa pagpanaraw sa gikan naman sa Estados Unidos. Wala sang acid, wala sang caffeine, wala sang preservative. Halal certified, gani 100% natural, 100% organic. Nagalimpyo sa aton kolon ang Dr. Alfred's Green Coffee. Nagapa-uptick man sa aton memorya. Kung nag-inom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, do pareho lang nakapangape ka na, healthy ka pa. Rekta sa bato lang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Las 5:29 ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule.
Sa live stream, gina-acknowledge na lang monitor ang ato sila nga mga ka-aksyon si Toto Bea Jonathan, good afternoon. Heaven, Aldrin Limaco, good PM. Eleonor Rigby Agravante, Action Marlon, watching from Hong Kong. Kenneth Valencia, salamat. Jocelyn Calabaan, mayong hapon. Elizabeth Malakagamala, monitor sa programo from Barangay Estefania, Keep safe, God bless. Si Ging Alib, good afternoon. Jose Mongcal Torilla, Bene Hiliada, Sir, anong Mayo man? Anong Mayo nga kuan man? Anong Mayo mo sa lingon ti Sir Bene? Salamat. Helen West na Sheila Alagos ang Mayo guro tong balita tamo to ang SAP no nga mayara pa posible ikatatlo nga tataganay sang SAP. Helen West na Sheila Alagos monitor ko ni Fausto Garments check attendance ko salamat. Jocelyn Arisibita Olak, John Michael Gimay, monitor kami dali sa may barangay Robles, La Castillana, kay Mayor Romayla ni Cormay Lemutan, mayong hapon. Maria Mahilom Tihok, good afternoon. Mickey Pantoha, salamat sa aksyon na klarohan ang ECQ nga issue. Why na sang kamaturan, tubtub nga hulaton, tagadiyakon mayara, gidman sang orders babawi sa national IATF. Di tamalikawan, di tamamawasol, ibang nga tawo, kay ban mayara sang kakabanaka na kung mabalik sa ECQ mo, siyempre ang kalabanan siguro mamangkot kina. Inday Blaza, mayong hapon, Romy Agsam, watching sa Japan, thank you. Amy Esmeralda Dolido, Batamyaw, tatay ko, si Elias Dolido, sa Barangay Paloma, Valia Dulid. Gamonitor gid siya siya mo. Salamat, Eme. Si Trixie Emosyo, monitor ko kuno idol si John Diaz. Trixie Emosyo, okay. Salamat. Aldea, si Ronnie Aldea, be safe sa taran-taran ko nga pamuluyo sa nga Purok 8 Barangay Tangob. Alawalong ka ba na? Kay Manti, lapit na ang seaside, kag Villa Esperanza, mayara sang polo problema kon COVID-19 ang paghambalan. LM Muhar. Salamat Evelyn di Pumuseno bayong hapon ng Sir Marlon watching from Lower Bikutan, Taguig City. Iban balikan taraban. Dugay-dugay.
aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Magsanton Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa lawas. Santon Plus Herbal Capsule napamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart Una sa aksyon. Ang epekto sa COVID-19 pandemic makaksyon diri sa Negros Occidental naghalit nag-apekto inis taran-taran gid nga banwa kag syudad. Wala sang miisa ka lugar diri sa Negros Occidental ang nakaluwas damo man kon jutay man ang populasyon, lapad man kon gamay ang land area, tanan makaksyon naka-record gid sang COVID positive, no? Amo ni mga tawo lang nga nagpositibo sa COVID-19 nga residente o kung nagapauli silang banwa o kung syudad. No mayara gid man sang kaso nga ang nagpositibo ya wala makapauli umpisa sa mag-abot diri sa Negros Occidental kaya manti gin swab sila, may sundon sila nga mandatory quarantine kag dapat hulaton ang resulta kung bala negative sila kung positibo sa COVID-19. Kung mga LSIs, may mga nagasalo sila ga LGUs, ginapulian nila nga banwa kung syudad, way sila diritso ga pulis balay nila, kundi gina-quarantine sa quarantine facilities or facilities ang LGU. Now, sa Negros Occidental, kung basihan nato nagligad ang record sa gin-report na manigani, ang kalatravay isa lang nisla mga lugar makaksyon nga may damo or nagpangunagid gani, nga may damo nga residente nga nagpositibo. Kung may pinakadamo ka kaso nga lugar, siyempre may ara na sang pinakajutay man. Sa 32 ka mga LGUs, lakip na rin magkulod mga ka-aksyon. May 3 ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Ang may pinakajutay kaso, yabot. Di ba? Ano ba itong ilog? Ang kanduri. Tag-isa lang itong COVID positive. No? Kabay pang magpabilin lamang sa amo ng akadamuon mga ka-aksyon. Ang Don Salvador Benedicto, sa pag-report natin maka-aksyon, 3 na sila mo ilog, Candoni, Don Salvador Benedicto, nga sadto may tag-isa lamang ka-residente nga nag-positive sa COVID-19. Pero, as of July 26 mga ka-aksyon, nadugangan isa ang kaso sang COVID-19 confirmed case sa Don Salvador Benedicto. So, hindi tanto problemado. Unlike sa ibang nga mga LGUs, damo na nga mga LGUs, makaksyon nga daw, nagasiling na nga daw masurrender sila mo. Bangod sa nagalalawas na nga mga returning residents na gina-quarantine. Pero ang Don Salvador Benedicto makaksyon, may isa sang ginatutukan nga problema. Problema kung paano mapasiguro nga ang mga nagasulod, nagabisita, nga turista, riders, travelers, pati ang naga-negosyo na mga establishmento na, kung paano pa siguro nga ilagi na sunod mag-aksyon ang health kag safety protocols. No? May plan na kadlaw nagligad, damo sa nagpalabot dari sa Aksyon Radyo Bacolod sang reklamo, angot sa pila ka mga tao sa Don Salvador Benedicto nagbisita, away nagasunod kuno sa protocol, sa aton sining gobyerno, no? Sa mga adlaw mayara sa patagayon nga Municipal Interagency Task Force COVID-19 meeting, no, si Mayor Marcelin de la Cruz, na ano ang ginambalan, ano ang plano sang banwa pananglit nga magpadayon ining violations kinakomiter sa pila ka mga nagbisita dira sa Don Salvador Benedicto. Live sa sari nga panatuntunan Mayor Marcelin de la Cruz. Mayor, mayong hapon.
Mayong hapon, Action Marlon, mayong hapon man sa tanan nga taga-pamati sa Action Radio subong hapon kag mayong hapon man sa mga kasimanwa ko sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Yes, Action Marlon. Yes, anong ginhambalan da kag inisal ging kasugtan, Mayor, sa inyong nga meeting subong adlaw angot sa ning kampanya tagin sa COVID-19? Well, subong no, actually primary concern sa Banwasang Don Salvador Benedicto kon sa adlaw sang Sabado kag Domingo nga sa diin damo ang gakaladto, no? Amo man lang ng primary concern. The rest of the sa inadlaw sang iban nga adlaw daw hindi maging problema. May mga concerns man ang aton mga establishmento kay tungod nga may mga ginalimit na kay patakaran naton 50% capacity lang ang mga establishments. Apang may mga iban nga mga gakadto nga pagkadto nila puno nagapamilit kung hindi pagpasudlon nga pangakik. Oy. Tapos subong man gin-deploy naton ang mga miyembro naton sa Sangguniang Kabataan. Naginhimo ta ni sila daw enforcers ng protocol nga no contact na kundi nga bulig na panaway kung weekend kay ti siyempre ang aton kapulisan, ang aton MDRRMO, ang aton mga taga-health kapoy na ni sila sa mga taga-adlaw nga lubrahon, no? So that's why kung weekend ginpatag naton sa mga pamatanon labi na sa Sangguniang Kabataan gintap naton para magbulig. May mga establishments man kita nga mga pasaway man kay agila lang niya gakuan sila. So karon ginobserbahan pa namon ang lakat kag kon mapadayon gyapon posibilidad nga pa sira namon o kon mapaano namon o pasira namon ang mga establishment nga pasaway subong man ang bantay namon ara man, no? So far ang status ng Banwasang Don Salvador Benedicto wala kami sang local transmission. Apang ang mga kaiping namon nga mga kabanuhanan kag syudad may ara na. So maning ginabantayan namon. So gabantay kami, Action Marlon. Yes, so kag may plano kamo, Mayor, pananglit nga daw hindi gid man ni mapungka kay man nibaluan sang kalabanan nandun sa Salvador Benedicto lapad ning area. Hindi tanan mabantayan, Mayor, sa mga otoridad naton pati mga opisyal naton sang barangay. Pananglit nga magsige-sige ni ang pagpinasaway sa nagabisita dira. Anong plano nyo? Ma-implement ka mo sa ginatawag travel ban o kung ma-implement ka mo sang ECQ, Mayor? Isa na sa ginabantayan namon subong sa mga inadlaw, no? Depende sa mga katapo man sa palibot namon. Pero alatawan namon nagaan namon isa pa ka weekend kung anong lakat kay ang mga SKs namon na deploy na kami sa mga enforcers kun weekend ket nakatambay na sa amon nga mga establishments. Kung pasaway gyapon actually wala man problema gid, Action Marlon, sa mga establishments. Kaya iti siyempre makita mo lang sa along sa dalan kakuray ang mga salakyan, mga motor, mga muna. Kikon kakuray na siya, ano ang pamangkot, pila ang limitasyon, ano ang limitasyon kay as far as 50% ka capacity sa kada establishment. So far na implementar man, gamask man sila kagtanan. So amo lang na maayo lang iban kun kisa makalabay makakomentaryo apang kami nga mga mayor, kami nga mga opisyalis sang Banwa ginabalanse man namon kay ti syempre ang aton mga magagmay nga mga negosyante gatingwa man ni kikalawig man sang kapirdihan nila during nag-ECQ. Karon kung Sabado Domingo man lang ni sila makaboy bawi kung magsilira naman ni sila di padamo naman ang mawad-an obra kadamo na kadaan sang nawad-an mga obra subong ti kung kabay pa nga kung mawad-an ni sila obra ti syempre obligasyon sila gayapon sa gobyerno buligan sila sa Banwa pero hindi tanan matatapan naton. So amo na siya man ang aton nga ga-create kita sang balanse. Kag ti syempre okay man lang na iya nga makakomentaryo sila pero kami gatinguha kami nga ang safety protocols ma-implement gid kag sa mga gabayular ginadisiplina man namon. So amo na siya, Action Marlon. So ang gwa sini Mayor subong balay daw mahambal naton nga warning pa lang ini sa ila, no? Sa mga masami ka basita da istrantaran. Sa tanan. Kung magsige-sige ni sulod sang isaksman na way choice ang Banwa implement tong plano.
Yes, amo na siya action Marlon kay di syempre ang aton ng mga negosyante mga may kapilar man nga makabawi-bawi man sila kay kapirdihan nila sa bisan sa kurente lang sa nagligan nga pag-isikyong duha ka bulan iba ni man pero ti syempre prinukan naton tanan kag si presidente man mismo naghambal nga ti sa Ilonggo nga pulong importante buhi wala Correct. oh so amo na siya pero ti syempre masiling ko lang ang masiling ko lang gid nga amo na pinaka-importante sa tanan so kung wala ta choice but syempre kung mag-secure naman kita mag-lockdown kita obligado naman kita magpapakal mga pagkaon sa aton pamuluyo so amo na siya ginabalaw-balanse lang naton action Marlon. Mayo kadtuan dala na no status ang duwa ni ka mga COVID positive news banwa? Well, ang duwa ni sila symptomatic, ang isa negative na na-release na, ang isa para pa sa quarantine facility sa Ibi Magalona. Then so far ang suspected 0 pero may mga 11 pa kami kabilog nga nagka-quarantine pa nga POM. So amula na so far action Marlon. So far asymptomatic kag wala na kami suspect nga na kalubilo sang kwanto duwa lang kabilog bata ya kag kay utod so far wala kay ara naka-quarantine facility tanan so far action Marlon. Yes, mensahe mo Mayor sa mga taga-Banwa sang DSB. Well, sa tanan sa mga kasimanwa ko, pinakikimportante siguro tanawon naton ang aton kaugalingon. Kay di siyempre aton man ni ang COVID ni hindi layo ni kayo kagamay sang kakapatay sa COVID. Apang mas magasto kon may COVID kita ko problema. So amo ni siya nga ang public safety gid. So hindi ta nailagaw kag obserbar lang ang tanan. So far amo na siguro observe kita, wear kita face mask, social distancing, pero kung mahimo kung di necesidad tiner na lang to sa aton panimalay. So amo na siguro action Marlon. Salamat Mayor kag salawat, good afternoon. Good afternoon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga mahilig magsaka to magbisita, maglagaw doon sa Salvador Benedicto, warning pala na ahas ang alkalde sa Banwa sa ulihi. Apektado man ang residente sa Banwa kung mayara sang travel ban, mayara sang ECQ implementation, hindi lang kamo mapektuhan. Sunod lang sa advices sa mga abiso panugyan sa ato sa gobyerno kon health protocol ang paghahambalan. Sige. Ang mga Pinoy mahiligin magkape sa aga sa hapon kon kaysa tubtub pa kani magagabi apang masama nagreklamo sa Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded? Okay, balikan taraman ang ato sa mga ka-aksyon nga nagamonitor sa ato sa live stream. Kamusta kamo taranda? Evelyn Di Pomoceno. Okay, from Bikutan, Taguig City, John Francis Dasas. Sila niya, be safe. Salamat, John. Terry Semporon, yung good noon, Action Mar. Odto pala to si Ilagoro, no? Isabel Gatanila, good afternoon, Action Marlon. Monitor here sa NGO Village sa Barangay Handumanan. Si batchmate Mary Grace, Marlene Grace, Bosayong, Rimada, salamat. Olive Prado, Gargaritano Mayong Hapon, Melchor Barroca Rumbines, dara sa may Banwa sa Hinubaan, ha? Salamat. Rafael Caceres sa Barangay Tangob, si Che Rek, Tamyaya Eric Rojo Asyado. Hi Action Marlon, mayong hapon si Imo Gabilog Negros Occidental, kabay pa nga hindi na magadugang ang kaso diri sa sang COVID. Amo nang ginapaabot naton why sang madugang nga positive kag mag-alalayo na ni
Ama nagahulat sa LS sa nga resulta. Monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Kinatamyaw ko ang taga Barangay Pandanon, Silos Murcia. Salamat Ginaxon Mar. Salamat man. Okay. Si classmate Jade Pastera, good afternoon. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Gali sa Riyadh na si Inday Jade. Okay. Erwin Regala, monitor lang ko diri. Greet ko lang gali. Mama Mini, kaga Papa Iking. Gamonitor gid sila subong sa Kamandaan, Barangay Bantayan. Jodeth Calvez Pamposa, Ramilo Village, Barangay Tangob. Salamat sa kay Jodeth Calvez Pamposa. Erin Sernal Cantong, watching from Sitio Mailom, Escalantes City. Lito Dayap, araman si Ono 4, bao, 14, mag-Ono 4. Tamyaw ko lang sila ni Rolando Hava, Kagalorna Hava, Willie Paiba, Marites Paiba, Barangay Kaduhaan, Kadisri, Gabonitor sa Imo Perme. Salamat. Jen Hisolgon, monitor lang kami ni Bebs Mango Stand sa Bangga Jolia, Valladolid, Kilidalan lang niyo. Malabayan mo ni Kilidalan, magaling ka sa Sorpa Pulis Bacolod, no? Pundo ko na sonbla. Sa Bebs Mango Stand, bauti, siyempre, marimis ko rong kwanda, matamis ang paho. Okay. Alex Fuentes, mayong hapon ng Sumarlon. Happy Tuesday si mo. Keep safe. Salamat. Alex Fuentes. Dennis Richard Tibor, Roma, monitor, San Enrique, Gretman, Rayjan, Tan Villalon, sang Barangay Purisima, Manapla. Araman si Rafael Casiris, tamyaw lang si Asani Vergara, Jinx, kag Brian Isidro Vergara, kag Mama nila, si Charity Isidro Vergara. Tikboy Villanueva, good afternoon. Monitor lang kami dari sa may barangay Handumanan, La 5:53. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
himo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmayng handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization. Tipon nga balita with Action Jan Diaz. Ason Jan sa report, please come in. Duwa ka mga kaso sa pagpanglutang na nagluntad tinalikdan nga semana Action Mars sa duwa man kasi parado nga lugar pero sa barangay Taguling sa Dadsang Bacolod. Ang duwa ka mga kaso makabing nakaroon nga case solved sa mga kapulisan. Tapos nga madakpa ng isa ka suspetsado kag yaras kusodiya o kung nagsungka ang isa naman ka suspect sa separado man shooting incident nga nagluntad sa among lugar. Police Captain Elmer Bonilla ang station commander sa police station number 6. Duwa ka ba kaso sa pagpanglutang ang karon preparado na ang pagpasaka sa nagakaigo man nga panumbungon batok sa mga suspetsado. Una diri Action Mar nabaluan nga halin sa ospital kung sa rin ginbulong sa ining si Alvin Lanza, legal edad. Then sa barangay Alangila, sunod sang Bacolod, matapos mapilasan abi sa natabo dra nga insidente sa area sang Purok Gonzaga, Doña Juliana Subdivision. Barangay Taguling, sunod sang Bacolod, tinarikdan nga Biyernes sang hapon. Kagwa rin sa ospital, siningala mga ugto, kag inisa ang gindiretso na selda sang police station number 6. Pumunga na file na kahapon ang kaso nga double murder batok sa iya. Sa tuntunan nga maka-aksyon, ining sinansang suspetsado sa likod sa pagpanglutang sa magutod nga mahilom kag dikara Action Mar tubang sa Top Star Engineering Services Company sa barangay Takuling man mismo. Sa rin tiduwagin din sa mga magutod patay gin Action Mar samtang sinanza ang ginatuyo pa nga magikaw pagis magbuno sa iyang dughan pangti ini nakaluwas sa talagman nagkaroon niya dala sa selda sa station number 6. Sa piyak nga bahin, ining si Tomas Labido naman ang nabaluan kahapon gin-report man sa Action Radyo Bacolod nga nagsungka ini Commission on Human Rights sa duwa ka daw matapos ng kometer ang pagpagluntang sa area sang Purok BM barangay Takuling sa Dadsang Bacolod kung saan duwa ang patay duwa man ang pilason. Ang duwa din nga man nagkalamatay, amo ni ang isa ka 20 anyos bla nga nagatrabaho sa isa ka telecommunication company ining ginkilala Action Mar kay Dean Marsos Penny. Isa naman nga napatay amo ni ang iyag ang ginaligar nga nagasulong dra puloy-ani sa Spinico sa indigto nagainom-inom si Lovino kag isang ginkilala kay Noel Canensa. Ang duha kay ibang pang persona timaupo din ni Canensa karon pa na ginabulong sa ospital. Nagpayag na rin ni Bonilla ang sa bahay naman ni Lovino. Hindi pa ni kay ginaulat pa nila ang desisyon kisang isa naman ka pamilya, amon pamilya de Suspine kung tuyo o kung desidido magpapasakas ang kaso. Sa bahay ni Kaninsa, kay preparado niya ang ila affidavit kag buwas kadlaw na tala na ipasaka ang kaso. Ginatag ni Bonilla, wala ginsulod sa selda si Lovino
nag-lapse na ang ang period para sa hot pursuit operation. So kung hindi nila pwede ma-aresto, ito na lang ang kaso, kagti gusto man lang ni Lovino nga dra na lang magtener tama siya mismo seguridad. Yari si Police Captain Elmir Bonilla. Case calls or case song. Ati, ang number 1 is yung kaso nga natabo sa itong July 24. Cleared na siya and closed kay na-file ni sa aton nga suspitsado ang double murder case kagahapon pa. So, sang sinilang man nga adlaw, nagtawag na sa aton regional director, ngayon nga atong suspitsado pwede na sa kabila out. So, after sini, gin-ordera nato ng mga pulis naton dito nga magbantay, nga dalo na diri ang atong suspitsado para i-prepare naman nato ang documentation para na marimit na nato ni sa Vigente. So, ano ba na pagpayag ni Police Captain Elber Modilla, ang station commander sa Police Station number 6. Ang interview kay Lovino, ang interview natin kay Lanzang Mabatian sa Binacan Music Public Affairs Program, Action Radio Bacolod. Nagtagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa bato na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton masami, alas 6:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo pa natunturan Aksyon reports after the edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Antifisor. Ako naman Aksyon Marlon Hanovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,